Nakasugod na ang soil exploration, lakip man ang geotechnical study sa ginahulat-ulat sa karon nga pagpatukod sang Panay-Guimaras Negros Bridge. Mangin game changer sa tion nga mahuman na ang Panay-Guimaras Negros Bridge kung sariin ang mangin positibo nga epekto sini amo ang regional accessibility sa pagbiyahe sa mga turista kag taga Western Visayas lakip na ang mga goods kag services. Ini ang suno kay Engineer Sunny Boy Oropel, Regional Director sang Department of Public Works and Highways sa DPWH Region 6 sa interview sang katapo sang media. Dugang pa ni Oropel, tion nga may malain nga tiyempo o kung mabaskog nga pag-ulan, malikawan ang ma-stranded sa pagbiyahe kag mahagan-hagan ang pila sa mga ferry terminals lakip na sa Roro. Pahayag pa sang direktor nga target matapos ang 13 km nga Panay-Guimaras segment sa Hunyo 30 tuig 2028 kadungan sang pagtapos ang termino ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang ang 19 km nga Guimaras Negros segment ang ginalauman naman nga matapos sa tuig 2030. Samtang nakasugod naman ang feasibility study sa nasambit nga mega project. During our presentation, sa subong nagasugod na ang aton nga technical soil exploration kag geotechnical nga study. In fact, may ara na kita sang mga section sang aton alignment for every pier nga may natapos na ang aton consultants. Nahibaluan nga nagabalor 187.54 billion pesos ang budget para sa nasambit nga mega project. Report nagikan sa DPWH Region 6. Inisi ka K5, Kimon, Tanyo Kaluyo kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.